Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! This time check is brought to you by ACM. Wani pagkiyo. Atagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggo. Ako ni. Jani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy, Jani, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga! Ano pagir? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agud mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras, Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 5:03 na sa aga. Good morning. Mga ka-aksyon, isa ka ba yung aga sa inyo? Kag-welcome na sa ito kapagpalayag sa mga aga Johnny Tango. Rides again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras ng programa mga ka-aksyon na magapabukaw sa inyo, magahatag enerhiya, and of course, magahatag yuhum sa tagsa-tagsa. O gani mga ka-aksyon sa mga tao na nakabiyara sa pagkakatuan nga importante, and of course, may ara sa pagkahimuon nga importante. Dapat gid mga ka-aksyon bugtaw kita temprano, dakpa ng balde habon kamo, kag baligo. Let us prove mga ka-aksyon every day that the Filipino time is always on time. Gani, nugay na kamudra laminday. Kay kung maglaminday kamudra mga ka-aksyon, maabot na sa punto nga daw ka na may higda subong ano, mabalik ko mula siya katribal dagin. Possible ikaw mga ka-aksyon ang maburawan. Kag makapanindahan ka alas 9 na sang aga. Wow! Anyway, mga ka-aksyon sa liwat, Aksyon Red Salgado. Kag subong adlaw, it's August 8, 2021. Way back mga ka-aksyon, tuig 2008, 888. Nyay! Anyway, mga ka-aksyon, subong adlaw sa aton nga programa para pagkasugdan na natin, ano? Johnny Tango Rides Again, August 8. Ini siya mga ka-aksyon, tuig 1992, para naman sa aton nga history. Subong adlaw. Kahit hindi masilig natin nga naging viral ang Olympics, di ba? Nagligad to, parte sa COVID-19. Kaya syempre, may Delta. Subong yung mga ka-aksyon, ang naging viral nga balita sa social media, sa radyo, amo ang Olympics. Di ba? Sa bilog na pagpasakop sang Pilipinas sa Olympics mga ka-aksyon, sumugid niya masilig naton nga daw ka hindi gid malipatan sang mga Pilipino sa bilog naton nga kabuhi. Grabe, no?
Imagine mo lang mga kaksyon kung pila ka medals ang nakuha sang Pilipinas sa sining 2020 Tokyo Olympics. Nga abala ka masiligtang o ginatawag sa kadamaan nga 2020 Olympics. Supposedly mga kaksyon, ang Olympics natabugid man tani last year, but because of the COVID-19 pandemic, ini siya ang narisked. Kag subong siya natabo mga kaksyon 2021, di ba? So that is already understood sa mga tao sa bilog nga kalibutan. Pero antes sila mga kaksyon, nakapag-istoryahan nato ng Pilipinas, aton mga kaksyon pag-istoryahan ang US men's basketball team. Tari mga kaksyon pila kadlaw, ano? Ining Gilas Pilipinas ang makasulod sa Olympics, no? So, kamay tari mga kaksyon, puso, puso, puso. August 8, tuig 1992, mga kaksyon, para istorya sa inyo, ang US Men's Olympic Basketball Team nga ginbansagana nga Dream Team, mga kaksyon, Dream Team. Ginperde ang Croatia para makuha ang gold medal. Ang 1992 mga kaksyon, United States Men's Olympic Basketball Team nga gintawag nga Dream Team, ang una nga American Olympic Team kung sa diina upod ang aktibo nga professional players sa National Basketball Association o NBA. Suno pa sa mga journalista mga kaksyon sa bilog nga kalibutan, ini ang pinakabakod nga greatest sports team nga nabuo sa history sang Olympics. Inam gani ko may ara bala sa mga competition mga kaksyon, inam balang ginalakipan sang mga sagad nga mga participants, ginatawag dayon nga Dream Team. Wow! Diba? Dili gid actually nagsugod ang ginatawag naton nga Dream Team. Kag isa man dira mga kaksyon sa Dream Team amo si Michael Jordan kag Charles Barkley. So Aria, ang US Dream Team ang nabuo sa mga players na sanday Michael Jordan, Charles Barkley, Patrick Ewing, Scottie Pippen, Magic Johnson, Chris Mullin, Clyde Drexler, David Robinson, Karl Malone, John Stockton, Christian Laettner, kag Larry Bird mga kaksyon. So muna siya ang players sa US men's basketball team sa Olympics nga ginhiwat sadto sa Barcelona, Spain. Grabe nga mga players mga kaksyon, ano? Halin sa sentro, pakadto iya sa forward, pakadto sa guard mga kaksyon, terrible. Perti kabakod sa mga players sa Estados Unidos. Didiin ka na? Do wala gid masilig naton mga kaksyon nga ng luyang player, no? Tanan di mga kaksyon ang naga-perform kag may ara pa sa mga bata nan. Imagine mga kaksyon 1992, di ba? Naging kampiyon ang Chicago Bulls 1991, di ba? 1992, 1993 sa NBA Finals. So amo na ni siyang pagsugod sang era ni Michael Jordan. So 11 ka mga players kag tatlo sa mga coaches ang na-induct sa Naismith Memorial Basketball Hall of Fame. Ang sa bilog na kontra mga kaksyon sa US men's basketball team sa Olympics 1992 mga kaksyon, amo ang Croatia. Kung sa diin ang ilang hampang ang natapos sa score ng 117-85. Kini siya mga kaksyon 32 ang abanse. 32 pero gintawag pa ini nga pinaka-close. Wow, grabe. Kaya manti, ang mga previous nila mga kaksyon nga mga nakontra, kung hindi 40 ang abanse, 50, di ba? Kumbaga pa, ang kontra mo niya mga kaksyon, hindi lang kaya mga kanding-kandingon nga mga tima, baka karabaw na din kontra mo. Bakod niya. Butang naton nga pagtira ni Michael Jordan na miss.
or wala magsulod ang bola. Ti na-rebound ni David Robinson, ti kasagsagan man sa iya karera. Ti, diin ka na, di ba? Pasulod magyapon ang bola. Di ba ka mga tag-as, di ka mga defensive, di ka mga players, mga kaksyon. Mas kasi Markley, di ba? Gapang tapal niya. Di, baka lusot ka tuon sa jump shot, pag na-miss man tuon, ti amo na ti ma-rebound magyapon. Abot lang ko makalusot ka pa kiti, sagwa palaga dribble ka kasi maagaw ng bola, di ba? So sa offensive kag sa defense o sa offense kag depensa baka ka-aksyon, pakod gid ya ining US men's basketball team. So ang Croatia ang nag-intra bilang independente nga pungsod para sa Olympics for the first time. Sugod lang nga nagbulag ini mga ka-aksyon sa Yugoslavia. Sa first half, nakaabansi pa mga kaksyon ang Croatia sa US Dream Team sa score nga 25-23. Pero sa second half mga kaksyon, wala na sila ginpasugtan pa sang US Dream Team. Nagugot ang ila sini nga depensa, kag naging babakod man ang ila sini nga opensa sa rason nga nagbalun ang abanse sang US men's basketball team nga ginbansagan nga Dream Team. So, sa hampang nga ni mga kaaksyon, ang Team Croatia ang nag-score. Si Drazen Petrovic ang nag-score sang 24 points. Dino Radja, 23 points. Kag si Tony Kukoc naman, 16 points. Gali mga kaaksyon, ang teammate ni Michael Jordan na si Tony Kukoc, ang ara gali sa Croatia. So, hindi maging siya masilig natin nga pinakadamo nga puntos mga ka-action. Pero, inabala nga role player, support sabi, ano? Pero amo na at least somehow mga ka-action, nakakuha siya sa 16 points. Daw hindi pa magindi siya, kumbaga pa, bako, di ba? Kasi tuig 1992. Remember mga ka-action doon nakilala gid si Tony Kukoc, I guess, sa mga tuig 1996, 1997, di ba? So, sa diri mga ka-action, nagasugod pa lang ang pagsaka sang karera ni Tony Kukoc na naghampang sa Croatia. Sa US Dream Team naman mga ka-aksyon, nag-score naman si Michael Jordan sa US sang 22 points. Charles Barkley nag-score naman sang 17 points. Patrick Ewing nag-score mga ka-aksyon sa 15 points. Kag Scottie Pippen 12 points. Sa history sang basketball men sa Olympics mga ka-aksyon, ang Estados Unidos ang nakakuha sang 16 ka gold medal. Ang Soviet Union mga ka-aksyon, 2 ka beses nga naging kampiyon sa men's basketball sa Olympics. Ini siya mga ka-aksyon 1972 kag 1988. Kag kaisa naman makakuha sang gold medal ini siya tuig 1980 ang Yugoslavia. Kag ang Argentina naman mga ka-aksyon ini siya tuig 2004. Ang Argentina So, diri sa Argentina mga ka-aksyon, isa man sa mga nanging players sa Argentina, amo si Manu Ginobili. So, the only player or international player mga ka-aksyon nga nakakuha sang gold medal sa Olympics, nakakuha man sang gold medal sa FIBA, kag syempre nakakuha man sang championship ring sa NBA. Okay, si Manu Ginobili sa San Antonio Spurs. So, amo na mga ka-aksyon, ang natabo sa itong August 8, 1992, ang US Men's Olympic Basketball Team nga ginbansagan na Dream Team, ginperde ang Croatia para makuha ang gold medal. Nag-ari naman mga ka-aksyon para naman sa Pilipinas. Wow! What a performance mga ka-aksyon sa Philippine team sa sining 2020 Tokyo Olympics. Ini siya mga ka-aksyon na Summer Olympics So,
si Heidelin Diaz mga kaksyon ang nakakuha, di ba, sa gold medal. So ini siya mga kaksyon ang 55 kilograms. Kag si Carlo Paala mga kaksyon, good news na nis actually. Hindi ka man kasiling bad news kay tungod nga na perde siya. Pero mga kaksyon, ginhimo niya man ang tanan. Kinulbaan mga kaksyon ng mga tao kagapon mo, di ba? Kasi round 1 may natabo ng pagkatumba. Pero wala niya po nagpaperde, di ba? So hasta ka nakalambot sa round 3, inang si Carlo Paalam. So mga kaksyon, silver medal kagapon. Ay syempre, Aria, naging record man or bagong record sa kasaysayan naman sa Pilipinas mga kaksyon. Inang si Nesty Petesio nga first nga Pilipina nga nakakuha sa silver medal sa Olympics. Wow! Kaya syempre, mga kaksyon, si Yomer Marshall ang nakakuha sa bronze medal sa men's middleweight sa boxing. Ito sa mga kaksyon na pierde sa kay Alexander. Kabudlay di ba siya? Sige, pangalan, mga kaksyon mo. Alexander Kizniak. Correct me if I'm wrong. Ini siya mga kaksyon sa Pungsod, Ukraine. So si Nesty Petesio mga kaksyon ang naperde naman sa boxer sa Japan na si Irie Sena. Kaya siyempre si Carlo Paala mga kaksyon ang naperde naman sa boxer sa Britanya na si Galal Yafai. Okay, so muna sa mga kaksyon ang updates sa Olympics or Tokyo Olympics 2020. But before that mga kaksyon, Ari ang una nga nangin medal nga nakuha sa Pilipinas, ini siya way back 1928. Ini siya mga kaksyon sa swimming. Swimming iba mga kaksyon ang pinakauna nga medalya nga nakuha sa Pilipinas. Ini siya si Chufilo Ildefonso. So, duwa ka medal ang iya nakuha mga kaksyon sa tong 1928 Olympics sa ginihiwat sa Netherlands, Amsterdam, Netherlands. So, ini siya men's 200 meter breaststroke kag men's 200 meter breaststroke mga kaksyon okay, so gali. Okay, so 1928 mga kaksyon kag 1932 nakakuha si Chufilo Ildefonso sang bronze medal. Pero ang una nga medalya mga kaksyon nga nakuha sang Pilipinas amo iya sa swimming. Kag syempre 1932 amo to si Chufilo Ildefonso nakakuha liwat sang bronze medal. Kag nakakuha naman si Simeon Toribio sa bronze medal sa gihapon Ini siya sa athletics. Ini naman siya sa men's high jump. Kag si Jose Villanueva mga kaksyon ang nangin una nga boksingero nga naka-record o nakakuha sang bronze medal. Ini siya sa boxing mga kaksyon men's bantamweight tuig 1932. So buot silingon mga kaksyon sa tong 1932 ang Pilipinas ang nakakuha sa tatlo kamedalya. Pero ini siya mga kaksyon, tanana bronze medals. 1936 mga kaksyon, nakakuha liwat ang Pilipinas sang medalya. Ini siya mga kaksyon bronze. Ini siya si Miguel White sa athletics men's 400 meter hurdles. 1964 mga kaksyon, ini siya sa Tokyo, Japan nga Olympics. Nakakuha ang Pilipinas sa silver medal. Ini siya si Anthony Villanueva. Tuig 1988 mga kaksyon sa South Korea ang Pilipinas nakakuha sa gihapon sang medalya pinaagi sa boxing. Ini siya si Leopoldo Cirantes. Kag 1932 sa Barcelona, Spain mga kaksyon or 1992
Si Roel Velasco ang nakakuha sang bronze medal. Ini siya mga kaaksyon sa men's light flyweight. Kag syempre, pag tuig 1996, hindi malipatan, di ba? Kat isang una, kumagampang siyang boxing, gagwa pa ang score. Damo naghahambal nga hiwa, di ba? May mga sumbag siya nga way kuno ga record. Ini siya si Mansueto Onyok Velasco ang nakakuha sang silver medal sa men's light flyweight tuig 1996 nga ginhiwat dito sa Atlanta, United States. Kag syempre, matapos ang 1996 mga kaksyon, 2016, si Heidelin Diaz ang nakakuha sang silver medal dito sa Brazil nga ginhiwat nga Olympics. Kag subong nga tuig 2020 or 2021 mga kaaksyon apang Tokyo Japan Olympics or Summer Olympics sa 2020 1, 2, 3, 4 apat ang nakakuha sang medalya sa Olympics. So, isa ka gold, duwa ka silver, kag isa ka bronze medal mga kaaksyon. So, muna siya, terrible. Grabe. First nga gold sa Pilipinas mga kaaksyon, Heidelin Diaz. Wow! Tani mga kaaksyon magsunod-sunod na, di ba? Muna ginambal nila, basta gano may suporta sa gobyerno, kumpleto dira ang pasilidad. Hindi mga kaaksyon malayo nga ang Pilipinas ang makakuha liwat sang medalya sa Olympics. Anyway, mga kaaksyon, lang mo ko sa atong pagbalik. May ara pa kita sa pag-istoryahan diri sa atong programa. Johnny Tango rides again with Aksyon, Red Salgado. 24 hours under protest. Good morning mga kaaksyon. Nagabalik kita sa itong programa Johnny Tango rides again. So, kung kamo dira may ara sa greeting, sa komento lang kamo diri sa atong Facebook Live. And of course, do not forget to like or magbutang dira sang reaction sa aton nga FB Live and share. Alright. So, magauna kita diri tamyaw sa mga tao nga nagkomento diri sa aton nga Facebook Live. Okay. Dani pa i-share bala naton, okay? So anyway, good morning sa mga si Meleli Oligo ang una gid nga nagbugtaw diri sa atong programa ha. Good morning, Meleli Oligo. Thank you so much. And of course, si Uweng Blanza. Good morning. Ginataw mi Normina Hiyang Bacolod Stakit. Amo bala nang iya pangalan? Good morning po, watching from Saudi. Thank you, good Normina. Kag Hayman sa Kainona Agravante. Good morning, Action Radio. Action Johnny, have a blessed Sunday. Same man sa imo no na Agravante, okay? Melili Oligo, please liyog tamyaw Vanessa Mayo, Jinky Noel Amar, Alex Montesa, Dennis Richard Tinor, Roma Bia Jonathan. Madamo ka salamat, Melili Oligo. Kag aga pa siya nagabugtaw no, magamo siniga nakapangapin na ni si Mileli. Good morning din sa imo ha. Bong Ogati Sanoy, kamusta Papa Red? Okay lang sa gihapon Bongbong. Kamusta kamo dira sila Carlota? Okay lang. Kamoy tani nga okay lang kamo dira Kag syempre Mr. Pig, Jeno Olaira gapamati gid subong. Madamo nga salamat. Advance happy birthday to Inday Jinky Dialagdon sa DSB to Phoenix, Arizona, USA. Oh, saan ang birthday niya? Galing kiti ko mga agdanin siya kabudlay, kalayo man kay ara siya sa Arizona, di ba? Tani ara lang siya sa may Purok, Arizona, Barangay, USA, di ba? Galing kiti pungsod gid. Good morning. Kag kay Marilo Travilla Katinoy. Good morning, Red Salgado, Action Radio. Madamo ka salamat. Kag syempre, Arinona Agravante. Hi, Sir Johnny. Good morning. Have a blessed Sunday. Okay, sa imo, siliwat Ragnarok Bungon. Good morning lang, Action Red. Ari na mati kami, Johnny. Ha, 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 ha. Okay, thank you,
Mileli Oligo, Tamyaw, kay Monet Lobaton, Kagawad, Bambulak, Silay. Gamonitor kami diri sa Future, okay. Timay kag Monet Lobaton, Kagawad, Bambulak, Silay. Gamonitor gid sa imo. Future Punong Barangay. Wow, grabe. Thank you gida, Mileli Oligo. Roma or Homa, Lumena, good morning. Madamo ka salamat sa pagpamati. Kag syempre, are, Luz Viminda Bilieza. Good morning everyone. Wow, grabe. Aga mo nagbugtaw ho. April Joanne Akdol of Concentrax. Wow. Good morning dira April Joanne Akdol. Madamo ka salamat sa pag-view sa aton ko Facebook Live. And of course, are, Imas, I don't know kung Imas or Sami, but ginsulik lang ang pangalan eh. Or Sami, muning budlay, Sami Yasay, maayong aga. Grupo Baskog dari sa Bangga Floor, Mandalagan. Okay, madamo ka salamat sa pagpamati. Mileli Oligo, gwapo nga tao, mistiso, India, gali, si Red Salgado. Dila ko komento ko basi ang lula namon may ara sang utang sa Turko no. Ganagamo na kitsurat. But anyway, madamo ka salamat Mileli Oligo. Christy Bueno. Good morning Action Radio Bacolod. Maayong aga Purok Santol. Ari kay Sami Yasay naman niya ha. Okay, so anyway mga ka-action, may ara pa kita sa next batch of greetings. Okay, so comment na kamo diri ha, magabalik kita. Aksyon, nagabalik kita sa liwat sa itong programa Johnny Dango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Domingo mga ka-aksyon, it's August 8, 2021. And this time mga ka-aksyon, para ihatag sa ito na pinaka-wihidri nga update sa syudad sa Bacolod kag bilog ng probinsya sa Negros Occidental. Aton makaupod ha. Aksyon Marlon Hinovea. Good morning, Action Marlon! Action Red, good morning. Sa nga mga tarihon, nagalambi yung ang patong doon sa may dalan sa Aranata. Aha. Isa sa nga duwa ka mga malaba nga natural highway. Dari sa nga sunod sa nga Bacolod. Nami sa mga sunod ang tempo naton. Oo. Kay makita ta, ang pagpakita na sunod sa last mala sa adlaw. Aha. Abo pala may oras sa lasing kay media, pero ang silak sang adlaw, sinugay siguro ang sumarin ang makita man siya. Adri sa portion sa nabukid na area. Wala, sa uma na ito na sumarin nga mangin mayong tempo, kag medyo masinipinsal ang init sa mong. And ko tama sa ato sa nga langit to. Kagapon, do ka maayo mo to sa simpo ka Action Marlon, no? Oo, yes, Action Red, kaya wajib man dito sang kamahog. Kung nakasang panahon ang paghambalan daw kamay painin mayo nga tempo ang sunred of damang sang mayo balang kahingkangan sang bulsa kadwalit. Gani. Kagkabay pa tani Action Marlon, ano? Ini balang tiyempo nga kainit, tani maapektuhan ang mga nagbugnaw na nga mga relasyon, di ba? Bao? Sabi na. Amo nang ginapaabot ang sunred sang lamanan gid kay kon dumdumon karang sunred ang kapegadohon kag kapuraot subong dala sa nating COVID-19 na pandemic. Daw ang kadasod rin sa aputan. Kasong solusay na kay man.
Kailan sa ilang managton red kapag lingaw-lingaw kamaya. Mm. So ito, kapag sa Magalan, no, so ito, Gani. sa downtown area, no, ang nagalabay ng salakyan din, nag-isahan nun lang, Mm. ang patrol sa Sarto Radyo, mo din rano, pasto rin may nagapangabri nga diyo. Bao. Ah, Nagapangabri nga, Sangge. sa Budyo, hindi rin kuhan, sa may, din sinubalan sang, Aramer, sa Blackberry before approaching sa Plaza Publica. Ah. Oo, may kapangabri, nagsunod mga, ni RTW or mga, Korean products, guro ni. Bako deliver, guro niya. Eh, di man pwede mga abri sa labong, why do kay tawag ton na red. Gani. Ati mas magbukas sila guro karon pakati alas 5 pa blan isang agay. Gani Markton na red, nagapang cluster sila, kang ila sa Baligya. Ang dalan ka Markton red, sabong, sa mga kapihan la, pulo pa mati kami Markton na Lipton, kung anong tupik ko, lagi na Markton red. Oh. COVID-19, daway nagasabakan taos COVID-19. Gani. Kag kalabanan, ang pinakakuha ni gusto mo nga balita, Olympics gid eh. Olympics, isa na. Oh. Politikas, sorry, daragin. Ate ana gid. Politikas yun. Grabe ang diskusyon, hindi man debate, hindi diskusyon ng sunred. Ginalalitan ng ngalan, Albi Kanding. Ay ba, nagsun rin kalipat na, may kapit lang yung order. Tapos nagparo-puro ka sunred la, kang may luwan yung diskusyon, ako sa rin pang-encuentro, no? O kung pag-artili ni ako may Congressman Albi Benitez, silang alkalde sa sarang pasulod, kontra naramdaman nga mga kontra siya, kagay Mayor Ding Leonard. Ngayon po naman ako rin, so para si Mayor Ding Kapano, kahit na mapa-re-elect, no? Actually, given naman na siguro action Marlon, kito siya ang incumbent eh. Di ba? Kag siguro no, wala man sa may natabo, guro sa history nga I don't know, kung may ara gid man, yan ang incumbent, pagkatapos siya, siya nagpatalagan. Di ba? Siguro, may ara yung magkakatabo, siguro due to health condition, kag para i-give way man sa bata, normally mo nagkakatabo, di ba? Ipadayon siyang bata, pag galing kay sa party, hindi man di ba daw, kalayo. Yan naman nagsunod sa mo na, amo nang sadya sa mong, ang inistoryahanay sa mga kapihan nagsun red. Ari kami nag-abot magulang sa Lagun. So, may sarta dito Lagun. Mangko, tadi ba nakadalhin lang sa Gabaligya, Buko ko. Mangko sa Jaka. Kaya mo na yung action red ang aming naligosyo mo. Agda na yun. Mako doon kay Manong kung kamusta ngayon sining na bulawin sa Black Red. Boko Black? Boko? Boko. Bali, duwa ni ka Manigbaligya, Buko Aston na red. Dari sa may Lagon. Aris makmumwa, no? Good morning, no? Actor Radio. Mangkapag kamusta nga po sinikuhan, atong nga binta? Tabo gitu, tabo ganun. Sila nang bilog sa libot radyo mo no. Nagpropi ka dong mo sa libinta bangod nga paglimit ang tao sa Lagon. So ay man tao galagaw gitu. Ano daan si balon man lang akses ng gubuan. Kawan yo. Nag-hindi man yung bintahan na mo since may COVID-19. Mga bilang ka po, mga ano? Bragas ko ngayon, kauna ba din, tapos kami tagsilaga, kasi karoon na tayo nyo yung taon na, 300 ang adlaw. Sa pinaka-oras yun, kasi nasusuwan ng mga nito, galakat ng mga nyo. Yung mo na ginakumpray mo sa mga butong, nada pa, ang kinaang bilog, baligyamat niyo. Pa 20 lang. Ang silang pa mo to, sa lima. Kaya naisuod man sa dugot. May salt dugot. Mga pulo kapital yan. Okay, pulo kapital. So sa bang pila na bintawat mo? Ay, pagano? Wala pa. Kaya pag-bintawat,
Nakabilog ng nakarga sa mga tricycle na turin mo. Pinakabukan ka ba sige nakarga sa tricycle mo lang? Kung pa, ilang program nilang skill. Wala mo problema noon kaya hindi ba na pano? Ano ka na, swap. Swap, libot-libot. Hindi ba siling salago nito? Oo, hindi ah. Baka, Granada. Sinunong, Hindi namin ganyan. iwata daw tamo yawon sa Granada to? Now, kailan ko sila kaya katulog ko man. Sila ka nakatuwid? Sila ka nakatuwid ba? So, kayo mo, mga guro mga sobrang naman 30 anyos na. Hindi na. Ay, sumere sa pabaligya. Laoy ka. No? Kasabay pa nga namin di buina sa interview mo sa buong kami ka maubos. Ano pa? Hindi namin nagson na rin ba? Ang abi ko, Action Marlon, ipamangkot mo kung pila kabilog nga butong ang makaigo sa pick-up sa Action Radio. Saka sa akin na rin ang kapasitya sa gol. Saka gato. Romayo, na kayo malibat masarap na dugaya. At Managamit din ang bala mo sa siling ko nung sabi pa nga buinas ng interview ko si laban-laban kita ang iya nga binamano, Action Marlon, ikaw ginang iya binamano daw to. So, apektado man, pati ang pagbaligya ang butong apektado man sa COVID-19. Sige, ason rin, naman yung report, observation, sang patrol, kamay pa kami yung tawhoy. Kaduwasan sa sunod sa nagkulod. With action, action naman mag-sinupoy. O nasa malitaw na sa action, sa masunod action radio. Thank you so much, Action Marlon Hinovea. Sa pinakauling nga balita or update diri sa syudad sa Bacolod. Anyway, mga ka-action, nagabalik kita diri sa pagtamyaw sa mga nagkomento diri sa ating Facebook Live. Again, do not forget to like or maghimo dira sa reaction sa ating Facebook Live. Johnny Tango rides again. Ginatamyaw natin sa isa kabayong aga si Kagawad RG Yelo sa Barangay 35 na nagapamati sa aton sa mga aga. Madamo ka salamat kag syempre Bakit Boys Grupo Progreso nag-view man sa aton nga FB Live. Thank you. Meleli Oligo, live na live monitor MM's Bani Cafe diri sa Maytango. Madamo ka salamat. Deding Alohamiento. Good morning, Action Red. Garcia Paipon Irene. Good morning sa tanan nga nagapamati. Shout out diri sa Purok Fortune Town, Barangay Estefania. Sa Family Paipon, Family Garcia, kay Tita Ami. Tito o Loloy. Good morning dira sa inyo From Garcia Paipon Irene. Thank you. Ronaldo Galinea Humayaw. Madamo ka salamat sa pagpamati. Reynaldo Reparo. Good morning, Action Red. Martin Aliling. Isa dira ka ba yung aga sa imo? Angela Gayondato Castillo. Maayong aga. Virginia Ortizo. Happy Sunday, Action Radio. First time ta nakita live. Mo grabe titurko-turkuhon, stay safe. Madamo ka salamat, Virginia Ortizo. First time ako nakita, tinaman makambal gini sa turko-turkuhon gilay basing lulay sinisang una nagka-problema sa pagbayad sa turko. Kasi nagka-love life, di ba? Wait nakabalo. Biskan ako galing na-track ko nga kon mga ancestors. Do kabudlay, di ba? Good morning, Action Red. Aria from Sumer, Tagaraw. Madamo ka salamat sa pagpabati. Maria Corazon Gumban. Good morning. Leia Grijaldo. Thank you so much. Kandumaraw. Salamat. More power. Mariana Panagito. Good morning, Action Red. Gamonitor kami diri sa Purok 18, Barangay La Granja, La Carlota City. Thank you. Leia Grijaldo. Good morning, sir. Pwede pa shoutout Family Grijaldo siyang Kandumaraw. Salamat gid and more power. John Vicente Good morning, pakigreet naman ang family ko sa Himamaylan City, Barangay Karabalan Family Vicente. From John Vicente o Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Madamo ka salamat. Kagari Ian Haro, good morning po sir. Pa-shoutout po sa family Haro from Moises Padilla. Madamo ka salamat. Kaya syempre, ari pa gid
sa kay Yvonne Busher. Good morning, Sir Red. Dan sharing. Wow! Thank you so much, Yvonne Busher. Wala din rin nakakomento subong si Madam Vanessa Mayo, ha? Siguro katulog pa. Good morning din sa inyo, ha? Jose Eduardo Dilobio, Action Red, good morning dyan sa Canlaon City. Sa mga ka-action, Ari, ha? Para magbalik sa aton ng programa, ha? Kamu bala mga ka-action ang nakahaboy sang kwarta? Buka sakit, no? Nablang nahaboy mo. Pero kung intentional, of course, di ba? Hindi rin mahimo sa isa katao sa panahon sa mga pandemic. Diba, ihaboy mo ba lang kwarta? Sus! Kung ihaboy mo ang kwarta mga ka-action, kanugon gid. Una dira, nagpangabudlay ka pa para makuha ining kwarta. Tapos sa uli, ihaboy mo lang. Posible nga matabuin ni siya kung naglain ang buot mo sa isa katawo, di ba? Kati kwarta niyo, masiling ka da nga. Mas ba pa magbulagay nila kita kadua. Ihaboy ko ini. Ihaboy ka. Di ba? Tungkol ka may ahara ka na sa iban. Sunugon ko ang kwarta ngayon eh. Sunugon ko. Ayun agad. Di ba? Ang muna normally mahimo sa tao po galing kita ina yung mga ka-aksyon. Sa pelikula lang kakatabo. Pero kung sa personal, kung sunugon nyo, tungon nyo na lang, kwarta, di ba? Nugon pa na. Pero ini yung mga ka-aksyon, dito yan sa Estados Unidos, aksidente nga nahaboy sang iya nga apo ang $25,000 US. Pero pag ini mga ka-aksyon i-convert mo into pesos, ini siya ang 1,263,500 pesos. Paminsara ba lang mga ka-aksyon? Kung ikaw, ari ka sa Pilipinas, ihaboy mo lang ni ang 1.2 million pesos, ha? Mahaboy mo na. Ang nagapangolekta sang basura sa Ohio ang nakakita sang $25,000 nga cash or in pesos 1,263,500 pesos. Ang mga nagapangkolekta sang basura sa Ohio, mga ka-aksyon, ang nahimo nga maibalik ang $25,000 na cash sa pamilya nga aksidente nga nahaboy ang kwarta sang ginbuligan sini ang ilang nga lola sa pagtinlo sang balay. Amo na ko kaisa, di ba, kung tigulang, hindi man tanan, di ba? Inang may ara nga kabudlay magduko. Tungod niya ko magduko, doon sakit ang likod, di ba? Hindi na makapadilig o makatindog siyang malawig. Tungod siyang arthritis na kaon pa. Munggo pa mo, di ba? Ginbuligan nila ang ilang lola sa pagtinlo sang refrigerator. Ginhaboy ang tanan nga mga basura. Mati si lola, kalipat man kung kaisa, nga nagbakal sa grocery store, ginbutang idra mga canned goods. Malabutan lang sa expiration, hindi yapon makaon. Diba? Kumbaga pa, doon nangin malipato naman si lola. So, amo na, isa man sa ginhaboy dire naupo dire ang hindi mapuslan sa ibabaw sang refrigerator nan. So amo na ginpagtinloan to bi siya nga iya mga apo ang iya kwarto. At is adaan sa mga social media makita ni mga kaksyon ato ang last of lang naton nga balita nga sa idalom sa ilakatre nagbuto ang manog baw. Kumaga muna yung mga ka-action posible nga matukban kay mo sa pagkakatulog ka na. So ginkanto to kaga gintiluan ang bilog nga balay ni lola. Nagbulig ining mga apo niya. So amo na hasta sa ulihin nga natapos na bitinlo balay ni lola do kanabi na siya tan-awon. Nakahambal ang lola nga, hey, there's an envelope with $25,000 in there. Don't lose it. Amo nang hambal ni lola. Ang reaksyon naman sang apo, Grandma, I already lost that. It's in the garbage. Aragay, nurse. Kaya muna,
nahaboy na galito ang envelope mga kaksyon. May ara siyang 25,000 US dollars. Grabe pa itong hambal ni Lola, no? Hey, there's an envelope with a 25 US dollars in there. Don't lose that. Ang balsa nga po. Grandma, I already lost that. It's in the garbage, you know. You know. Sunod naman sa operation supervisor na si Gary Kaypan. Nahimo nila nga makontak ang truck driver antes ini nga makalabot sa landfill. Esta nga nakalabot ang iyatawag sa recycling facility sa Oberlin. Kag ang mga trabahante dito mga kaksyon ang nagbulig para pangitaon ang envelope sa truck. Sunod naman sa kay Dan Shui, operations manager sa recycling center, nagdalaga namang 10 minutos para makita ang insakto nga bag kung sa diin ato dito ang kwarta. Nanginhappy siya nga nahatag nila ang solusyon sa tao nga nagaproblema sa kwarta. So, ini siya mga kaksyon ang natabo mananay sa mga trabahante sa New Jersey, ha? Aksidente nga nahaboy sang 10 anyos nga bata. Ang bag kung sa diin, ato dito ang wallet, wedding ring, hag iban pa nga malahalon nga mga gamit sa iya nga iloy. Perti kapisan nga bata mo, di ba? 10 anyos nga bata. Pinanghaboy ito mga gamit ni mami niya. Natakan siguro kay galaptaman, di ba? Dumaga pa siya ginasugo, pero may hambal siyang bata siguro. Grabe man ni si nanay ba? Maayo pa ganing nahibalaan ko kay 10 commandments lang. Napulo lang gid kasugo, pero si nanay naglabot na gid sa 100 ka commandments sa isa kadlaw ya. Ari mo ay balusan ta ka, imbis nga suguon mo ko baninlo, tinloan ko ba na diho, pangaboy ko mga bag mo. Nan. No? Napuno lagi dia ka commandments ang naibalaan siyang bata. Pero sa nanay ko 100 ya ka commandments mo ladlaw. Oy mga kabisyo, it's part of learning. Ginasugo ka dra sa iloy mo para maara ka sa mahibalaan sa uli. Kung ikaw na ang magalabot sa ilang level o sa ilang edad na. Gani, tumanon ang sugo isang ginikanan. Children, obey your parents. Diba? Ephesians 6:1. Wow! Sa ulado pa, Ephesians 6:1. Obey your parents for the Lord, for this is right. Amo naging pasaulo sa amon sa una mga kaksyon. Kung hindi mo na masaulo, wala siyang aros kaldo. Wala tinapay. Sa ulado dayon Galay ka tigiban ko mga upod pagkuha sang aros kaldo kang tinapay. Batsay dayon. So anyway, ginpangita ini sa Atlantic Country Utilities, naglabot isa ka oras gato nga antes makita kag mauli sa kay Ruth Watson ining bag niya nga may ara sang wedding ring kag iban pa nga malahalon nga mga kagamitan nga ginhaboy sa iya 10 anyos nga bata aksidente. Nan. Alright, so muna mga kaksyon ang isa sa mga viral nga balita 2 days ago o sining bulan, di ba? Nga aksidente nga nahaboy sa iya nga apo ining 25,000 US dollars nga nakabutang sa sobre sang ilang nga ginbuligan ang ilang nga lola dito sa Ohio nga tinluan ang balay sini. Nyay! So anyway, ari mga kaksyon, balikan lang nato na. Uy, nag-comment na gid siya ha. Hello, Action Red. Here we go again. Watching as always from here in Rochester, Minnesota. I love your program. Happy weekend to you and happy week ahead. Madamo ka salamat. Kag syempre mabuhay. Action Radio Bacolod. Thank you so much, Madam Vanessa Bayo. Sa pagpamati Kag of course, Ari. Hindi man tanan mga ka-action malawag naton, but himuon naton the best. The best of the best or tub sa masarangan naton nga matabyaw ha. So comment na kamo diri mga ka-action. Virginia Ortizo, good morning Action Radio. Live ko diri sa La Carlota. Thank you. Angela Liarte gayon dato watching Baga Totong Felisa.
Susana Cordova, good morning. Watching lang ko diri Germany. Okay, nagatan-aw or nag-view ko diri sa Germany. Action red. Greet lang happy birthday sa kay Roel Perez. Dira sa may Talisay City. Birthday niya August 9, Lunes. Susana Cordova. Okay, sa liwata. Happy birthday sa kay Roel Perez. Dira sa Talisay. Melanie Emilia watching Punta Taytay. Ara sa subaw sa Punta Taytay. Abi ko ginatanaw niya ang Punta Taytay, no? Watching Punta Taytay. Watching from Punta Taytay. Good morning, Melanie Emilia. Ay, syempre, Baryoga Ray. Gumonitor kami diri ha sa Barangay Pandanon, DSB. Yuwa Yamamoto. Good morning. Amy Merinded. Good morning, Action Red. Shout out ko lang ang shout out ko lang mga tulod diri sa Hinigara. Tulod kung tulog. Bugtaw na, magsimba, stay safe kita tanan. Thank you so much, Amy Merender. Cynthia, good morning sa family Kadungon Yulan, Murphy, Bibo, Jesse, kag sa tanan. Gagapangapi sa kapihan ni Yolan. Stay safe, salamat. Ano ni siya, oh? Cynthia Salgado ni siya. Utod ko ni Guru sa Carlota mo. But anyway, good morning dira, SLG, di lang nakabutag dira. But anyway, good morning, Kay syempre, Athea Kim Eriman, good morning, and Alex Montesa. Bernadette Lacson, good morning, Action. Good morning, have a blissful Sunday, good. So mga ka-action, Arya, para balikan nato ng atong programa, yari na ang aton mga jokes. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Eksena sa pilahay sa bakuna. Nagapila si Johnny Tango kagulpi lang nga may ginpasalot si Inday sa pila nga isa ka lalaki. Ini si Rugo. Nga. Si Rugo! Si Rugo! Sulod na si Rugo! Salamat Inday, Ano abi kay kadamo siya nga nagapigla sa gwabi. No problem, Sir Rugo. Ikaw pa. Rugo. Ikaw pa. Sang makasunod na si Rugo, si Johnny ang nag-react. Psst, Inday, naano ka man imo yaman? Kagina pa kita diri nagapila ho. Abansi ka lang sa akon isa. Ginpasulod mo lang niya isa ka lalaki. Naano ka man imo Inday man? Wala kaso, Johnny, Ako sa amo lagid sina. Mga kikagini mo, Hindi gidya, Inday. Halos tunga na kita di ka oras, Galagapigla diri, Tapos ang lalaki, ginpasulod mo lagi mo, Sus, wala kang ginagapaminsar balaya, Inday mo. Nga pa, biga, magpangabudlay siya. Hindi mo siya kilala? Hindi mo kilala si Sir Rugo, Johnny? Hindi mo siya kilala? Rugo man. Sino na siya? Basi tuod. Nobyo mo na Inday, Amo naging pasalod mo to siya, palagga mo siya. Sus, Johnny ka. Sana ang nurse na mabakuna sa aton. Nakita mo nga wala pa makasugod na bakuna, ho? Ay wala pa siya. Sana ang nurse. Oo. Mahay. Thank you so much, Christine, sa imo nga joke, Yagin share diri sa aton nga programa. Christine, sang barangay Punta Taytay. Next natin mga ka-aksyon nga eksena. Dasig nga nakapila si Inday
sa pagbakuna. Tungod kay may comorbidity pero pinamangkot siya sa nurse nga si Johnny Tango kung ano ang iyang comorbidity. Nan. Amo ni mga ka-aksyon, di ba? Ang isa sa mga priorities sining may ara sa comorbidity, of course, senior citizen. Pero mga ka-aksyon si Inday, ang may ara sa comorbidity. Wow, gabi. Good morning, Ma'am Inday. May ara ka sa comorbidity? Yes, Sir Johnny. Kag nahibalaan ko ang comorbidity nga ni sang Miyerkules lang gid, alas 8 sang gabi. Oh, grabe ba? Pirtigid sa imo ka id-id, Ma'am Inday ba? Kay pati sa oras ya. Gina-record mo kung saan o ka nagka-comorbidity? Grabe. Binibigid ko sa imo bala, Ma'am Inday mo. Oo, tanan di ka katabo sa kabuhi ko, Kinapangista ko na sa hakon nga diary. Lapinagid ko na masakit ang sitwasyon. Sa bagay, sakit gid man bi ang amo nga sitwasyon eh. Pero ari may ara kita sa comorbidity. Pero makuton ko lang ano bala ini siya nga comorbidity, Ma'am Inday? Nahuya ako. Hindi na maghuya-huya bala, Ma'am Inday? Okay. Kaya pamilit ka gida. Ang akon comorbidity, binayaan, kag papati. Amo na siya. Inbahilo ako sa akon nga nobyo sa iban nga babae. Kag wala na siya kuno sa luyag sa akon. Ano? Inbayaan ka sa boyfriend mo? Hindi ba na siya comorbidity niya, Ma'am Inday? Ate, balik ka to sa likod. Sorry lang gida, Sir Johnny. Hindi gali na comorbidity, no? Ate, sige, medical frontliner na lang ako. Mahay. Thank you so much, Anthony, sa imo nga joke ang gipadala diri sa aton Barangay Banago. Bayaran na lang kita, makaka-action isa ka minuto, Ribawi lang kita sa aton nga mga nagkomento diri sa aton nga FB Live. Jinky Dialagdon, good morning. Have a blessed Sunday. Action Red. Kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, and Doc Matt Mayo. Noel Amar, Alex Montesa, Mileli Oligo, Michael Jun Season, and all family sa Barangay Pandanon DSB. From Jinky Dialagdon, madamo ka salamat. Siyempre si Alex Montesa, nagpamati man sa aton. Rochelle Fulgencio Susana, good morning, Action Red. Gamonitor kami diri sa may Barangay Pandanon DSB. Thank you. Bernadette Lacson, good morning. Good morning ko no kay Action Marlon. Ginagreet na si Action Marlon. Marisa Ganal, magandang umaga po kuya. Johnny Tango, greet ko lang po family Villanueva dira sa Purok Lumboy, Orengao, ang Gatamiao, Bebing Ganal, siyang Bagu City. And also, hi mga kaksyon, Garcia Paipon, Irene. Good morning, Pops! Pa-shoutout kami dito sa Fortune Town. Fortune Town B, Paipon, kag Garcia, permission in sa mga amigo ko dira, kag mga utod na si Red Gid Paipon. Good morning. Madamo ka salamat. Victor Tugaf, good morning. And Bella Rendon. Mga ka-action, madamo ka salamat sa inyong kapagsubaybay sa itong programa. Johnny Tango Rides again. Domingo ka adlaw, Agosto 8, tuig 2021. Ini sa liwat si Action Red Salgado. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod,
Aksyon Radio! Aksyon!